Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayad ni gabi. Sir Dave. Nalagid lang, may kita gasulod. Check anay makadali, ano? Lasay 54. Na-check o check na to liwat ang lakat sang panahon mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ano? Mapaang-paang Japon ang hapon na to, no? Ara na si Sir Dave. Sir Dave, may gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi mo Sir Bry. Kaag sa tanan nga tagpalamati sa sining istasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Mayo 21 tuig 2020. Frontal system, padayon niya nag-apekto sa pinakapunta sang Northern Luzon, samtang easterlies naman na nag-apekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Batanes, ilakip man ang Babuyan Island, makaagom siya magalumo na kalangitan, inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, kag isolated thunderstorm, tuga sang frontal system. Metro Manila, kag ibang nga bayan sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub magulugalumo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga naman niya sang easterlies o kon localized thunderstorm. So, Negros Occidental, ikip na syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan nga panahon, la sumalagi nga pagmungguom, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtub may malagi nga paglulumados nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasidlangan, naga-impluensya sa busan sang probinsya. So, kadagatan sang probinsya, or rather, nasidlangan tubtub ng bagat na nasidlangan, naga-impluensya sa kubusan sang probinsya. So, kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtub, mabulabalad. Sir Bry. Medyo mapaang Japon, Sir Dave, no? Yes, Sir Bry. Amno sa nasiling na tumda, Sir Bry, may frontal system ang naga-exist subong. So, duwa na siya ang sistema dira, Sir Bry. Ang frontal system, explain ta, no? Yes. Isa ni siya kado sirbi nga pader, no? Isa ni siya kapader sa aton nga kalangitan. So, once nga mag-persado ang ginatawag naton nga warm, o kung meron na siya ginatawag naton nga cold. Ang warm system, mula siya ginatawag naton nga medyo mapaang. Kung cold naman niya, nag-push iya, Sir Bry, siya ginatawag naton na cold front. Tapos, ang isa naman niya, warm front.
Ang muna subo na batyagan naton warm front kung nga may pagbugnaw sa aton or mapaang sa aton nga palibot, Sir Bry. So layo-layo pa ni naton may experience, Sir Dave? Yes, Sir Bry. Layo-layo pa ni naton gid ma-experience. I mean, Yes, Sir dugay Bry. pa. Dugay pa matapos. May mga ginapaabot man kita nga mga low pressure pero malayo pa man, Sir Bry. Aha. Kasi ma-dissipate man. Kag may mga some man nga basi mag-develop balubantayan talaga. Aha. Sir Dave, salamat. Mayang gabi. Thank you, Mabuhay ka, sir. Bry. Kag may gabi man. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sige lang, ulo antos lang no? Sa mga utod na tondra nga hindi makakaya sining matawag na ton nga grabe kapaang sang kapunanon. Pulo panago lang ka muna sa mga idalom sang kahoy bla. O di gani tikwan electric fan gid way naman sang iban pa makabulig sa aton subong alangan man magsulod kita diri sa refrigerator. Warang iban so nakibot sila pagkakita lang sa Oliver sang ila sining electric bill blasbong. So kadako sa balayran now, tiyo langan mga electric fan mo 24/7 man gaandar mo. Kung isang aircon mo do hindi mo na pagpauntaton bangod sa kapaang, that's why sometimes do hindi kita ma-shock. Kag ma-remember nyo nga 2 ka bulan nga na lockdown kita, dugay kita tanan nga pamilya halos ara sa sulod sang puloyan nagausar kita sang tanan nga salaksakan sang puloyan, may cellphone diri nga nakasaksak, may nagtigang sa rice cooker abi, may ara sa naka-electric fan, may nagapamati sang radyo, TV non-stop mo. Kay bugos mo pamilya arada so do hindi ka bla mambal ka bla nga kadako sini. So hunaon mo nga sa sini nga mga binulan perting gamit ta sang elektrisidad. Action firing line. Lasay 57 before kita formally umpisa sa aton sini nga pagpangalagad, mga muyo kita anay mga ka-action. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap, gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7 punto na. Welcome na sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-action. Anyway, subong adlaw, ari kita sa Huwebes, pizza kita Mayo 21, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang aksyon
Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Kasama ng aton sining Facebook page pagya sa actionradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita lang kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938225017. Kag sa aton sining mga viewers dira kadto lang kamo sa comment section kag ipalayag ang inyo sining opinion, suggestions kag iban pa. In advance, nagapangayon na kita dan sang patawad kung hindi ko mabasa ang iban nga mensahe. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob das 9 takna sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi, ginshock naman kita diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon sining hapon. Ining paglutang sa isa naman ka negosyante sa ngalan nga Roland o kon Rolando Tan diri sa syudad sa Bacolod. Parte nga pinagluthang anay rather. Na-check pa nato ang iya sining status, ang iya sining kabuhi karon sa Riverside Medical Center o kon di man nga hospital pribado diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Paplastar taraliwat sa karon sa patrol kay kina nag-coverage ining aton sining hapon. Pero te-check naton karon panibag-o sining statements ng kapulisan. Ang mga suspitsado diri tatlok bilog, no? Manog sakay naman ini siya kuntani siya sa lakyan sang ginpalapitan kag ginpus-angan mga kaksyon. Sa iban nga balita sa lokal sining nga gabi nag-alalabot diri sa Bacolod ang 25 tanan ka mga returning naman nga mga OFWs mga kaksyon, ano? So ara karon sa Bridco kag ini sila ang i-transport naman sa buong gabi para sa ila sining quarantine facility. Nagalaom ko nga way isang may magroro-reklamo sining grupo ngini kaysa nagligad tong adlaw nga nag-abot diri sa Negros Occidental kag Bacolod. May tatlo tayo nga nagroro-reklamo nga di magsakay sa bus kag di magkadto sa may healing center. Nano man itato nya man krisis naton sagi pa kitaya ka inarte ya. Dali man lang ni hindi man ni dugay aksyon na Oliver kag way taya sa first world class iya nga tanan pagbato nyo ni, sakay ka mo sa helicopter, pagabot nyo di aeroplano ka mo, etc. Sindiyon ta sitwasyon ta, ay nano, sagi man tayo kapili, tululugan ta, di man ka mo manoda. Na kung gisado ka ulugot, pamatian nga, way kamukbalo nga kon pigado lang, gantos man kami disbong, mga pigado di nga, way kabaton sang sap-sap ngayon, nagakalalain man ni sila. Ti, klariho man natatanan nga nagalalanto subong mag-ilinsindihanay na tatani. Aksyon Firing Line. Karon man, mga ka-aksyon plus start taman ini, 40 minute tabuos ka deso. Makon mga pinatay aksyon ni Lever ang iya sini kaingod nga 61 anyos. Kaya ginpabarangay siya sang iya kaingod, bangod sa iti sang manok. Aksyon Firing Line. Grabe, no? Kaya ning suspect, may manok, gahulon sa kahoy. Ti maghulon sa kahoy kung gabi, gapangiti. Dito gatupa sa ugsaran sa biktima. Ginpabarangay sang biktima. Way masitol sa barangay pagpuli, linabo yang biktima ya kay nagreklamo sa barangay. Ti patay gido, bangod gid lamang sang iti sang manok. Aksyon Firing Line. Tigurong utok sining sang suspect guro do iti man kadako kag iti ka baho guro. Aksyon Firing Line. Ay sus ko, diri sa Bacolod masubo nga balita man sining agaw kaysa kababaye iya ang napatay nadala sa sunog sang ila sining nga puloyan. Kay gusto yung tani, luwaso ng iya sini nga ido nga nabilin Aksyon Oliver. Kasulod sang puloyan, baw, suskuti, wagid kakwan, wagid kaluwaso, disgrasya gid. Sige, ang iban nga balita, diri sa Bacolod karon update kita sining coronavirus. And sa probinsya naman nga balita, mag-aksyon, redaksyon Marlon, hinavia karon dugay-dugay, kampanya batok sa COVID-19, hindi dapat pag... lamudan sang pamulitika suno kay Governor Lacson. Tod, no? Subong niya, dapat yutukan taniyang paano tani madula si COVID-19. Di tanay sagi ka pulo posting daw sa mga Facebook nga daw may politika na. Mayari gini subong social media action Oliver nga ang balyo, Grupo Progreso versus Love Negros una sa 2022. Aksyon Firing Line. Sadya na ano kladabo. Hindi ta na pagpaminsaron subong
ma-unite anay. Mag-isa kita, magtingob ang pwersa ta, awayon ta si COVID-19. Action Firing Line. Amo na pinakanamit diring himuon ta subong di tanay maghampang ka politika kay kalayo pagkatama way takbalo ganiya kung ano pang dangtan aton si next year. Action Firing Line. Way pablabulong ini si COVID-19 hindi na ta sagi anay palak plastar anay pa relax lang kay kung mahumanta na ni si COVID-19 hala ratsada sa politika kay ti sometimes ang tao nag-enjoy sa politika. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Balikan ko na karamag aksyon mga balita sa lokal kay sulusaka-saka lang ko gamay di balita sa kwano sa national ginagmay malang niya no nga mga balita sa national mga ka-aksyon. Kundi ang UP to may ara sila sang ginpatigayon nga mga kits mga test kits bala sa National Institutes for Health ang University of the Philippines mga kaksyon nga ginaprubahan man sang Food and Drug Administration na kan FDA sa nagliligad to nga mga binulan. But today, according iya sang FDA man, kag pag-check nila man makaksyon labi na gidra iya sa ginatawag naton iyang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM nga may ara sang hindi accurate gid diri, may 30% diri nga daw hindi gid naton sigurado or ginakabig malang lang nga minor defect malan sining nasambit iyang test kits mga kaksyon halin iya sa UP. So stop anay ang paggamit sini kag stop anay ang pagdala sini sa mga commercial no. Kung baga daw hindi anay naton pagamiton ini i-check pagiliwat daw nga ti sa nagligad ti daw mayo man ni timay ang accuracy niya galing daw hindi gid sigurado. Ti dapat lang klaruhon gid. Action Firing Line. Kadelikado sini nga sagit ta kausar-usar sini pagkatapos gali hindi sure kung negative or positive ang isa ka nagaginakuan sang test nga siring nasambit yang si COVID-19 mga kaksyon. Amo na nga ila sini ginahimo siri matinion. Samtang sa iban nga balita diri sa lokal o sa national libog ulo kung sa day sinog ning patihan ta sining mga ara karon diri sa aton sining mga public officials so. Kay klaro liwat ni Attorney Harry Roque na naman no nga wala pakitaya sa second wave mga kaksyon kundi ara pagid lamang sa first wave nga ginatawag ini tuhay sa palayag ni DOH Secretary Duque man so nagligad nga adlaw nga nagtambong inisyal dira sa may Senado nga second wave na ang ma-experiensyahan na nato ng second wave sining coronavirus. Tiyambal din ni Roque siya waya daw hindi pa namatabo bisan nga si Mijal Dia nagpalayag man sa diin nga second wave man kay way pataganin na sadya sila no. Sila malang mismo no nagatinudlanay kon do kada mo abi spokesperson sila no. Ti sinampatihan ta diri ang may ara sang background sang medisina o kon background sang inabogado o kon ano nga sitwasyon. Iyo hometown na lang ni sila. Pero ginklaro liwat ni Duque na naman. Siya ginanamin ko to yung first wave ya. Amo tong pinakauna bala sa bulan tubla sa mga Enero tubla nga may 3 ka mga Chinese nationals nga nagpositive diri nga nagpalauli naman tusla gani. Do nagkuan man sa do justify gila yon. That's why nga ining pagsulod naman sa bulan sang Marso nga nag-ibwal ining si COVID-19. Ginakabig ko nga second wave naman. At imay man nakalusot dayon Action Firing Line. Nakalusot man kiti damo gadyan nagkontra mo. Pero hambal diri ni Rocky so why ko yan nagkontra sa kay Duque ha. Puro king punta no. No. Why ko yan nagkontra kay Duque ha. Kay iya man mo pareho sa amon sini mga abogado no. Mga amon sini nga medisina bilang abogado, lain-lain ang amon pananawan kag interpretation sa mga layi suno sila. Ti mo man sa medisina, may mga lain-lain nga pananawan. Ti kanami no, sa amon ning COVID-19 nakataya ang kabuhi tadi may mga lain-lain sila galing interpretation. Action Firing Line. Ti do hindi manami ina dapat klarohon ta hindi kay mga interpretation nyo kung ano na lang madumduman nyo na hala palayag sa publiko yung tupa diri nagasala-sala kita. Kung sino gibalang patihan, lain subong, lain boss. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pero ti ari ang coronavirus makaksyon sa Pilipinas as of 4 o'clock this afternoon,
Mayroon na sang 13,434 ka mga kaso. Ang pungsod Pilipinas may bag-o nga 12 o kon 213. Samtang naka-recover diri, naglabot na sa 3,000. May bag-o nga 68. Pero napatay naglabot naman sa 846. May 4 nga nagdugang. Action firing line. Sa bilog nga kalibutan karon na iplastar ko ng iban pagid nga mga balita kung pila ng patay, no? Pilang patay, pilang positive sa bugos nga kalibutan karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Ang SAP mga kaaksyon ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ning Social Amelioration Program kon fund, no? Sa second tranche imando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na diri magpasilabot pa nga aton sini mga local government unit. Siya ihatag na lang ni Sakwan. Ihatag na lang ni Anay sa mga Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police ang poder sa pagpanagtag sini. Daway na tani. Way sa salig si LGO. Ito buaw. Ambal sa Malacanang. Ito ko damo ang report sa corruption. Action firing line. Reporte diyang kinuutay niya sa mga barangay, sa mga LGO, sabi sa Ilotanis Police kag Armed Forces B. Pero sa dalam basahan ko, ang mga lugar ko ito nga way gid balabot, amo ni mga lugar nga layo-layo na gid bla. Kag damo na gid man nya way gid kabaton nga kinanglan gid Manila mo. Ang may tao gani kung gisa makita ko nga munis lang nga pinanglista Action Oliver, makitaan ko tsura nga ugot ko sa tsura mo. Kinablang ula ya ginalista iya ang matunog nga kinahanglan gid. Budo ka nami gid ya. Ay. Action firing line. Kalang kiti may gaba man kalang kiti dugay pa no? Dugay pa yung gaba, subong katilaw na sila sang namit. Tiyang basang Malacanang sa pulis na patagtag ta ha. Kag mga AFP naton, mga LGOs naton na bibigadigad ka mo danay. Kami mga misused ka mga nagamit sining funds ngayon. Di ba namo na sa ginfailan kaso nga mga ang lain lang diri kay ginpang failan kaso amo ya mga barangay officials. Katis lagi man ang frontliner sini mo sa mga barangay kay sila ni nakakilala dakon sinong pigado das barangay nyo. Action firing line. Pero ang resulta, magtinodlanay pa siya, way kuri baloya kay may DSWD, di nga nagakadto mo ni mo na eh. Huwag kuton mo ang DSWD, sumiyara niya pirma ni Kapitan da, nga tigin klaro yun na, ngayon na, pigado, gin mo ni mo na. May ni sila, grup ang ubuso, ang gidya saka kaso, no? Action firing line. Para magsululugid, gid kung sinugib lang sa likod, sining corruption, how? Tag 6,000 pesos, katanyo pa ni Bori man niya. Galing kay kung tingbon mo man, kung pila ka slots dira sa barangay, milyones man mo. Action firing line. Sigihan nyo gina kayong gaba blaway gid bla pangilala. Portahan ka man kung hindi kung matatabo na sa imo makamang kagid plakadlaw. Action firing line. Gali kon mga tao nga naana dagin lang sa pagpangawat iya, duway naman isla kulba sa gaba. Action Brian Warden. Action firing line. Okay, last 7:03 section Radio Philippine Standard Time. Karon kay discuss ta sa inyo kun Idris Bacolod iya may ginduso na nga resolution si Councilor Renisito Novero nga nagahingyo sa Department of Education. Nagahingyo sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag sinopadra nga departamento nagaayo nga kon pwede hindi lang anay magbukas ang klase sining Agosto 24. Magluwas kay Novero, of course, ang gobernador sang Negros Occidental. Amo man ang tuyo, no, nagaapilar man nga hindi lang taanay magklase, no? Amo man didto sa Iloilo City and Iloilo Province, Action Oliver. Nagduso naman sila nga kung pwede, hindi lang ta magklase. Do kadamo na sa mga LGUs kag mga provincial governments naton ang nagaayo nga wala lang anay klase. Ano ginang isa ka tuig nga di ka klaseng kabataan na, no? Action firing line. Kag may ara naman sa mga kongresista nga nagaduso man nga ipaiway anay ang klase, ang pinakarason wala pa ta sigurado kung ano gining nadangtan ta sini sa kay COVID-19 until August 24. Aside from that, according sa ila, dapat kung magklase gid man ta inang sigurado nga may ara na gid sang bulong. Tisubong nga nagahangahangad pakati sa kahanginan nga nagahahom-haom lang kita nga ini bulong bala ini hindi bala. Hindi ta magpatuga-tuga kay karon kon ginpadala mo ang kabataan mo sa bulutuan kag may ato tuya gali isang nagadala sining positive abi or asymptomatic amo ning problema mo. Siring nasambit iyang si COVID-19. Kung mahaklo to nila, pagpauli sa puluyan, sino ito bangon niya to? Utod niya, iloy, tatay, lula, lulo, ubos ang bilog ng pamilya. Action firing line. Tingnan nga mga ideya na pinsara na sa aton sa Department of Education,
Ayan na sulod na sa una-una nyo kung amo na bing matabo. Abi na mga assumption malang nato na mo. Nablagi na lang tao, talapanan awan man na, pero hindi na pwede o hindi posible nga matabo ina. Kaya nga aman, magkakabatsyag na tagani isang laganap subong sang COVID-19 nga way paklase yo. Di makabataan, kung may lang kung high school, iya kiti matudluan mo na sila kung din ka dapat mapungko, ano dapat himuon mo. Kung mga kabataan mo, mga alin sa grade 1, kinder, dira hasta mag grade 6, ang iban dira gakalipat, ginaya. Gakalipat ginaya kung anong mga protocol, ano dapat pagsulundan, ang face mask nga ini, paano manghinaw, paano, mo na bla, di mo ginaya mapaktan mo, kabataan na yan. Basi kibot kita, naglinagsanay na sila, naghampang na sila, why gitek balo ko anong resulta sila. That's why nga mas maayo ko no ang prevention sang sa magbulong na kita. Dan, ti kabay pamatalupang dan sang Department of Education ini kagdok kadamo man gid sang pabor nga hindi lang magklase. In fact, meron na sa mga kampanya sa social media nga pabor bla kamo nga ipay klase kung hindi yes or no malangan eh. Pina mga sa sinong nag-obra-brada pero may impact ina no sa aton sini nga mga otoridad kung ano dapat ang paghahimuon. Di ba man tayo gdali, gidya nga mag-graduate na yung bata ta, importante buhi. Action firing line. So, amo ina mga kaksyon. La 7-17, kung may ara sa mga gradusong aton sa mga elected officials, ang aton sa nga grupo sang mga teachers naton may ara man sila sang tindog. I-check ta na karon na. Kay unahon ko lang Action Oliver ang patrol sa pagpaplastar liwat sining shooting incident sining hapon diri sa syudad sa Bacolod involved sa isa iya ka negosyante. Action firing line. Parte yung shooting incident sa Bacolod mo, no? Kung isip-isipon gid sobra 20 na, no? Salin sa nagliligad nga mga tinuig nga ni tanan-tanan halos wala pagid matagan sa nagakaigo nga hostisya. Action firing line. Tiway lang tudugay na patay si Gerald Cuadrajo, no? Ang ginpatay sa Tubandra sang Riverside Medical Center. Nagligad to nga sinimana to nga naarata sa kasagsagan sang ECQ, tinumba man to si Maui Huilar. Action firing line. Sa atubang mandira sang sa unhan sang police station number 4 sa may gym mga kaaksyon sang Villamonte, lapit sa gym sa Villamonte, nagal-gym man to siya dira. Kag kadamo pa, no? Nga asod-asod nga pinatsanay nga tiway pag inimatagaan sa nagakaigo nga hostisya. Action firing line. Hindi man naton ya makwan, hindi man naton may gabi lang kay Charles Dilag ano. Hindi man naton mabasol PNP naton, king kapulisan naton, grabe naman ang ina sa investigation. Hindi man pwede nga mang-file nisla kaso sa kung sino man kag kung hindi to karon matod ang suspect. Kaluluoy man to. Action firing line. Problema sa pulis daw wala witness. Ikaduha, kung may CCTV gid man kung hindi pikoy lapaw. Action firing line. Ang iban nga business establishment wa gid CCTV. Ambot kun nga aga negosyo panisla wa CCTV kay requirement man ini sa business permit. Pero kompleto ang detalye election John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action John, good evening. Aksyon na Bray, wala pa matagan sang kasanagan ang kaso sa pagpaglutang nagluntad tinalikdan nga simana. 5 ka adlaw ang nakaligad, isa na naman ka shooting incident ang nagluntad sa sulad sang Bacolod. Sinigid lamang hapon ang oras ginabulbanta takla las 5, takna sa hapon din mismo aksyon na Bray sa tubang mismo sang balalagyan o kunabi ang negosyo sining biktima nga ginkilala kay Roland Tan. Legal ang edad, residente ini isang isa ka subdivision, abidri naman sa sulad sang Talisay Action Bray, no? Kang iya sining ngalan, again, Roland Tan I. Aguilyeng. Ini matapos nagwampila Action Bray ka ngalan, kay nadikto sa initial na ton nga, pagpagkuha abis ang pila ka mga impormasyon sa eksena mismo sang krimen nga nagluntad dira sa tubang sang Crown Agri Infinity Land Corporation sa dalan Nara Avenue nga sakop sang barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Ang lugar Action Bray kung saan nagluntad ang ining shooting incident, ini
alagyan na may parking area and then alagyan na gilayon ang sumbray sa mga salakyan kag medyo madamo-damo man ang mga naganilabay o galing sa oras ng alas 5 sa hapon kung sariin nagapinauli na abi ang iban nga mga trabahante hindi na sinaamo kadamo ang sumbray ang mga konsumidor o kung namuwi man og bakal nga nagalabay mismo sa muman nga lugar. Wala labot sina, hindi man mo sila kadamo ang mga pumulong aras sa lugar. Kumo ang mga tupad sining establishmento, wala nagabukas kaya na lamang abi isang Omar Pension nga isang sumbray ka pension house kung sariente wala pagid man ini naga-operate sa tiyak sinidri may isaman ka mini dormitory nga I think wala man nagsumbray kay na close man ang ila sini nga establishmento. Sa liwat ang sumbray ining biktima sa pinakauling investigasyon sa mga kapulisan sa Police Station number 4 sa pagpanguna ni Police Master Sergeant Teaser Sibuan, of course under the supervision ni Police Major Renante Humukan. Ini sa the regular days rutina kun bagag sumbray nga pagpatak sang alas 5 kun antes pa man sang hapon nagapinauli na ining mga trabahante sining Crown Agri Trading Corporation lakit mismo ining biktima sumbray nga haluson adlaw-adlaw nagasekyar git mismo sang iya naman negosyo sa mo mismo nga establishmento. Sila ini nagabaligya abi sa mga fertilizer, abono, bla, mga pesticides kag iban pa. Tempo sumbray nga sila doy kay Police Major Renante Humukan, posible na pattern na nga daan sa mga suspetsado ang hulag o kunabi ang routine siring nitan ak sumbray. Pero sa kina mahimo ila na mismo ini ginbantayan kag ak sumbray sang papauli na ini masaka na kuntani sa iya salakyan nga isabi ka SUV isa ka Land Cruiser nga nagaluag sang puti pagbukas siya sang salakyan kaangay sa natabo dikto kay quadrant ginpara kanini ak sumbray sang armas lupang no. Ang na-recover dito sa area base sa impormasyon sa aton nga mga kapulisan mayara action bray nga pito no kamang naglupok nga bala sa armas lupang nga wala pa sa gyapon natubod sa ato naman nga mga kapulisan. Ang naglupang action bray initially tatlo ka mga lalaki nga mga suspetsado nga nakasuksok sang face mask kag nakakalo ak sumbray. Kung aton lang tumo na mahimo nga ang mata nila or ang upper portion alis sa ilong pagkatos matabi may ara pagamay nga makitaan ang aton o kana mga saksi sa lugar o kaya kay Tikanubo sa Sanchez kay naka face mask sila kag nakakalo ak na Brian. So pagkidiri sa aton nga mga kapulisan ang mga suspetsado nagpalagyo ginusoy nila ang ruta padulong nga sidlangan nga bahin sang lugar. But sa lingon, ang easy na nga portion pakadto ak sumbray sa may Robinson's Triangle ba? Sa may shopping center Dampe. Pero ang duwa nagdiretso sa mo sinang ruta sa may Nara Bangaabe. No, Nara Lopesay na. Ang isa ak sumbray sa kilid sining Omar Pension may ara na dara iskinita nga lapos ka naman sa piyak na bangga digto sa piyak na dalan. Parallel sa Nara Avenue. Digto ak sumbray ang isa naglusot. But silingon, duwa ang nagopdanay, isa ang nagsipak, lunsay sila tanan nagalakat. Wala na may baluan sa aton mga kapulisan kung ano mga sarakyan nga ilaging gamit matapos ilaging komiter ang iman mismo nga krimen. Kaya hindi man kuno makabig nga riding in tandem kay lunsay nagapanglakaton gid lamang sa dalanon ining mismo nga mga suspetsado og sumbay. After sila no nagluntad ang shooting incident mga kaakson ang ginihimo diri sa ato naman nga mga kapulisan tinagkasa sila sang investigation nagpatigayon sang dragnet action bright. Ining biktima naman ang nakitaan pa mismo sang iya naman nga mga trabante kay ti ang lugar blag bright ko sa rin nagluntad ang shooting incident ara pa mismo no ang ilang nga mga trabador dira kumbaga do bag-o lang gid action bright nga nakagwa no sa ilaman mismo kay nagapanira pa lang sila mo butsalingon may nakakita pa ining mga trabante mismo nila. Nakibot nila ko ng mga trabante, wala naman may ginubra nga iban, nagsinagit, nagsumbay, kag tigibuligyan, nagid man lang nila, ang ila daring amo, abis.
ang ginsakyan initially sa kaitan sa pagdala sa ospital ang iya man mismo nga pribado nga salakyan. So may nag-drive lang kagindala dito naman sa may isa ka pribado nga ospital sa may BS Aquino Drive, Action Drive. Ang inisang impormasyon sa aton nga mga kapulisan, iningsitan nakaangkon sang pilas sa iya naman nga dughan, kag may pilas Action Bright sa nato kabahin sang iya naman nga talinga, no, diri lapit sa iya naman nga mata amo nang pilas siningnitan kay nabi tira kita lang ito naton nakasuksok sa nga blue nga t-shirt Action na Brian, no, ang ginaalalayan sa nga mapasulod sa salakyan nga ako sa mo man mismo ang nagdala sa iya sa ospital Action na Brian. Karon dinabulong pa sa yapon sa ospital inungsitan. O galing lang kay sunod diri kay Police Major Renante Humukan, hindi pa nila matutumod gid ang tinakamotibo sa likod ng pagpanglupang diri kay si muka ng Pambalon may mo planado na daan na plastaran nila sumbray kung saan o nila abi palapitan kay iti mali umukan gin palapitan kay ginutang mo kag kundiin sa sumbray palagyo nga tatlo ini mga initial tatlo ka mga suspetsado na responsable sa likod ng pagpanglutang diri kay Roland Tan Aksumbray o Action kay dyan. diri ka anggulo na ila ginatutukan kung nga ang negosyo siningnitan na damo-damo branches bla dari sa may Bacolod diri miari man ko sa may Atangob miara man sa may Surad sang Kamangkalan kag bisan pa sa may probinsya sang Iloilo Action Drive. Aha. Action dyan, klarohon talang. Ano? Kay kabalo kita subong bawal lang ulo angkas ngayon sa motorsiklo mo kung hindi ikaw asawa, may mga assessment paganing PNP. Why gid sila may makitaan nga nakamotor ini sila, no? Ining tatlo action dyan, no? Wala action break. Kay initially, according sa police, nagapanglakaton gid lamang ini sila sa nagpalagyo alun sa ila direksyon padulong east portion sang amuan mismo nga lugar Action Brian. Ano nga ning pinaka-exact na time selection dyan sa paglutanggid? Ang exact time is 5 p.m. Kung sa riente may ara naman to dito nagalabay ng mga salakyan. Galing kay hindi ginamo sila karamo ilisipon lagid lamang Action Bright. So mag 5 p.m. ka sulo sa naaw action dyan kitaon paning mga nawong sa mga tawag action dyan, ano? Yes, kitaon gid galing kay ti sa formada mabla nila nakakalo sila nga may ang kalo abla nga may punta Action Bright nga duhod. Hindi naka-face mask. So kung mag-amo sila, ko kayo na, may mo makitaan din lamang sa mga suspetsado ang upper portion sa iyang sa uluhan niya, abi, alin sa ilong, pakadto sa mata, Action Bright. So, do nag-helmet ka lang ni Yapon, di gini maklarong itsura mo kung may hod ikaw. Oo, doon mo man Japon, doon naka-bonnet, kailang nga Japon ng sombray eh. Kay iti, mata mo lang ang makitaan. Pero hopefully, nga may CCTV camera nga na-install sa tubang sang ining establishmento nga ginapanagian mismo ni Tanak Sombray may mo dako ang mabulig sinisunod kayo mukan agud nga makitaan ang mga suspetsado kay may baluan kun bala temprano pa lang niya doon nagabulubantay na sila dira sa gwa mismo sang establishment kun negosyo no building kung sa dinamtang negosyo sining ni Tanak Sombray. I see, okay. So ining tatlo may gid may establish ang pumuloyo or mga kaiping ano kon ano mga purbase ni ang mga gestures nila the way sila mag-action diyan. Kay according sa mga interview sa lugar dito, ngamba nila wala man sila abi kuno bala may namotikan nga do ka suspetsoso nga mga persona kaga nagbatian na lang nila so nagulpe lang nagaparak sang lutang sunod-sunod kag nagkinamok ang mga tao dito wala na nila kuno nakit-an gid ang characteristics sining mga suspetsado Action Bright. Kung sa bagay, kabati kay mo lupok nga hindi man Disyembre subong hindi magsalang espiritu mo kuno klase lupok na kundi ang imo sa mentalidad dira madalagan ka magpanago action diyan ano? Yes, actually kay nga nag-interview kita sa isa ka tigulang nga dito sa guro nagatrabaho sa tupad la mismo sang building. Galing kay may lakang lang ang building ina sang dugin tabunan nga sin nga sunod sa iya pagbati sang lupok while ano may Action Bright nagduko sa nga po nagakoribong skillet sang mga plancha bla sang inang mga sin Action Bright kang nagpanago while sa kuno nakamulalong kung sino nagadinalagan sino naglabay Action Bright sobra ka kulba kibot sila bi kay gulpiada lang nagalupok na lapit lang mismo sa iram. Balikan ta section dyan sa patrol kay
plastar niya isa-isa ning pagluthang sa kay Roland Tan. Una sa balita, una sa aksyon. Kay, okay, action dyan. Yes, Action Bright. Tama to kayo na. Ang bala gani isa ka na interview naton nga wala na sa kuno kamulalong kung sino na ganilabay. Pag sino man ang ibang mga tao posible nga to dito sa lugar sa nagluntad ang ining shooting incident. Ining galing kiti, way man to pamilya, ikaw nakapamangkot action dyan, no? Mga taos palibot gid lang. Yes, ang mga tao sa ibot kay before pa Laksumbay nabutang ang yellow lane ilagang police line mismo nakabot pinakita sa may lugar. Actually malabot tagin man to na naton ining pamilya balang siningnitan o galing kay tiara pa sila sa state no sa nga pagkakibot kag of course nga natabo mismo nga kung naton tigil respeto man nato ng Sumbray wala na naton na sila gilayon nagikuasang statement kay even sila kay na ang ilalagi lamang gesture among pagngoy-ngoy ang nagpag-ibig lamang Sumbray ang sa sitwasyon nga natabo dito kag pagpangayo sa bulig sa mga kapulisan. Ang mga trabante nga mga kababayan wala man nila gin panugutan sa pamilya nga makapalapit sa iban nga mga popular sa lugar gilay man nila gin secure ini ilang mga trabante gipasakay nila abi sa pribado nga salakyan kag impopod action by kadto sa pribado nga ospital. Sige, grabe ano. So amo na no ang sitwasyon na check lang naton tani ang sining status ang kabuhi niya while nga gindala ini siya sa Riverside Medical Center. Actually may mga information kita nga nadawat diri but we are not the authorized action dyan nga maghambal sini on air ano sa status niya. Yes, Action Bright, no? Pero anyways, kaya ang initial nga investigasyon ni Police Major Renante Umucan, ang Station Commander sa Police Station number 4. Sa lahat, no? Ang tulis ang atong victim niya is about na siya mag-on board sa salakyan niya tapos in-shoot sa identified suspects naton. After shooting, nag-scamper sa different direction so hindi pa natin siya sungit. Undergoing investigation pa tayo sa kung anong motive ng pag-shoot sa victim natin siya. Ang ilang suspects? Ang suspects natin initially, tatlo sila. Initially sir, ang naka-witness na nagalalakad lang. Then, dami silang sinasabi na iba sumakay din sa motor, iba dito din, pero hiwai pa tayo sir sa confirm kung ano talaga ang sinasabi ng force na shoot nila ang victim sir. Sir, sinong victim na kung anong background na kayo? Sa ngayon sir, wala pa kita sa background sa victim, no? Siya lang yung owner dito ng Crown na agree na to at saka marami siyang branches ito. Mayroon sa Pangupo at saka sa Bangkalan, I think. So, sa ngayon, nag-execute efforts na ma-interview ang mga witness natin nga dito yung mga empleyado nila particular at saka yung kapatid niya na nandun na doon sa hospital. Sa ngayon na nasa hysterical pa. Pero we will give you updates sir after na matapos natin investigation. So ngayon sa treatment siya, wala pa natin alam kung critical ang situation niya kasi hindi pa tayo maka-intervene doon na undergoing pa ang medication sa treatment ng doctor doon sa ICU. Tama. Tama niya. So natin na alam kung saan talaga ang exact tama niya sa katawan niya. Nagsubay na ba tayo ang statement ni Police Major Renante Umucan, ang Station Commander sa Police Station number 4, no? And I think, ang biktima, yung latest information ni Sir Umucan, ginabulong sa ospital. In katuan niya to, siring gabi, agad niya verify ang medical status, kag may istorya mismo ang pamilya Sumbay. Galing kiti wala pagidman, nakatag sa feedback ang ato naman ng mga kapulisan. Sige. So bago ng update report, may kaltaran sa kaso ng paglutang sining kay Ronald Tan Action Bay sa area mismo sa Nara Avenue sa barangay Villamontes at sang Bacolod. Balita, gikan sa Patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Patrol sa Action sa Bacolod on Radyo. Action Firing Line. Salamat action dyan sa pagplastar sining shooting incident sining ginamang nga hapon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linyang spokesperson sa Bacolod City Police Office, we have Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good evening.
Action Bayan mayong gabi gid na mayong gabi sa bugo sa katapo asang Action Radio diri sa siyudad sa Bacolod. Aha, isa Sa naman. aton mga pinangga ang mga tagpalamati, good morning, good evening sa aton tanan. Yes. Action Bayan. Isa naman ka masubong nga balita for Bacolod noon. Sining isa ka shooting incident, sir. Na-interview naman actually si Sir Homokan, but sa inyo end dira, sir, anong pinaka-initials nga nabato niya, additional nga information ri sining shooting incident, sir? Sa subong Action Bayan nagapadayon sa gihapon ang aton nga investigation. Ang among initial nga gihapon sa aton nga mga information ang pwede naton mahatag sa subong. Kaya wala pa gid kita update, labi na gid sa medical bulletin kung ano ang pinaka-latest, labi na gid sa mga suspect na nag-ubra siniya sa pagtiro kay Rolandan. Wala pa gid kita gid sang mahamba naton nga na kuha nga mga motibo or ngalan sa mga suspitsado kag sa subong kapadayon sa gihapon ng aton nga investigation ni Action Bayan. Aha. Sir, mangkot lang kami sa status gid ni Tan kung kumusta sa subong kay actually may nakagabaton kami mga information hindi makapenetrate pa ng amon sining patrol sa area kay hindi man natong situation sa Riverside Medical Center. Ano status ang life ya subong, sir? Wala pa gid kita Action Bayan gid sang latest medical bulletin sang victim, no? Ang pamilya hindi man maghatag man sang ilang mga information, sado gid ka tago sa mga information Action Bayan. I see. Okay. How about, sir, mga CCTV sa kamera to sa area, sir? The same ang problem naton or ano nga sitwasyon? May mga problema kito da sang CCTV area, no? Labi na gid subong medyo ka dulom na. Pero ang pag gina-check naton dira Action Bayan, wala pa gid kita sang ideya kung ano mga gingamit sini sa pagpalagyo sang tatlo ka mga suspect. Actually, tatlo ang initial nga ginhambal sa mga nakakita. But regarding sa mga CCTV, hoping tani nga may ara tani nagka-captured sang ining mga itsura. Yes. May area ini ginahambal diri nga naka-face mask man ang aton nga mga suspects sa Action Bayan. Sir, ang modus na subong daw lain, no? Kundi ginabawalan ta subong ang angkas diri sa Bacolod bisan gini mag-asawa kinanglan pa i-check kung mag-asawa gid sila bala pamilya gid. Paano tani address man plus the fact nga protocol naton kag mandatory naton na mag-use ning face mask nga ini and gina-grab nilang opportunity ini, sir. Yun naman ang aton nga mga criminal elements nga nag-upod sila, ginasakyan nila kung ano man ang nagkakalatabo. So, at least hindi sila madali bala ma-identify man. Amo na, just like sa natabo sa ng ligad, nagagamit man sila face mask. So, with this incident, may man abi naton sa Action Bayan, kung may COVID-19, di man naton basta-basta man abi mapakuha ni mga face mask nga ginamit sa aton mga utod. So, ang sa aton na siguro Action Bayan, inang may mga report kita, ining may mga pabaton kita dara mga initial info, ining may mga ginadala siguro balaman naton ang Action Bayan, kung may mga ginabit-bit lang nga mga armas. May ginasukbit sa ilang mga kilid or ining mga kahinay-nala nga mga suspect. Makinakapis mas ma-identify na kung madasig lang ang mga reporting system sa aton nga mga utod, mga pumloy sa sulod sa Bacolod Action Bayan. Sir, paano naton i-balasa subong aton sa nga PNP so far? Why nakita sang inner nga mga check-up points, no? Meaning damo na subong nga medyo lolo libre gamay sa paglagaw-lagaw sa palibot sa Bacolod PNP naton. Paano naton ini slay plaster, sir? Ang regarding sini kay Kumo may-ari kita daw nagsunod, no? Nagsunod-sunod yung mga shooting incident. Yes, oo. May-ari kita diri tendency nang magapot up kita sang regular siguro ang mga checkpoint labi na gid dira sa area sang Villamonte. Kay mostly sumong sang mga shooting incident dira sa ina nga barangay, may-ari na sini directive actually ato nga city director nga possibly or was may-ari na kita dira mga gidakandak nga mga random mga checkpoint sa area sang Bacolod Action Bayan. Sir, sa siningang kahinabo subong plus pagigiti mo na may mga face mask kita, may helmet pang iban pero ining mga suspects gani way man helmet pero naka-hood ini sila nagalakat gid lang. Ano ka secure subong Bacolod, sir man? Labi na gid ang mga kaangay sila mga negosyante kay ang natumba subong ligad to Gerald Quadra ti may name ato sa PNP. Pero ining kay Tanti, we don't know kung anong status and background niya sini. Pero anong security subong sang Bacolod nun, sir?
Ang sa aton reaction bayan, wala magigita diri may nabaaton giri nga mga threat or medyo threat regarding diri sa aton mga uto diri sa sudad sa Bacolod. Siguro ang sa aton dira so magpabalo lang siguro insigida sa mga information kung may mga death threat. Kag sa mga diri sa aton nga mga pumuluyo, hindi lang kita maghatag sang pattern ba sang aton nga giho. Kay kung tan-awon ta ining nagakatabo nasundan abi permi ini sang ila may malain nga tinutuyo sa ila kay kung masami ka na dira permi nga munas ara ka dira kung may tuyo kasi mga malain matsambahan ka gid nila Gana man no. so make sure nga sa subong ibin mahambal nato nga kung may ara pa kita treat sa COVID-19 para man sila nga safety kag security kay kung pulis ang aton saligan hindi na naton sila mabantayan 24 oras. Yes. So sa may mga threat dira nga nabaton o sa mga nagliligid pa nga tinuig, they can provide themselves ang security nila yang ila, pwede man na sila ka-hire, private nila nga security. Installation gid sang CCTV dira sa ilang mga area, labi na gid yung mga negosyante naton kay actually amo na problema dito sa sudad sa Bacolod kay most sa mga business establishment may ara nga mga CCTV pero iban wala ga function. Majority wala ga function. Kung may ga function black and white pa nang daan na mga CCTV. Okay. So ini sa lesson learn nga kung may mga negosyo kita, pabutangan tagit sang CCTV for our own security man ang sundayan. With that, Sir Pico, sir, salamat sa ibang time. May gabi kang mabuhay ka, sir. Yes, mabuhay po kayo sundayan. God bless us. Thank you, sir. Action Firing Line. Alright, ang spokesperson sa BCPO, Lieutenant Colonel Ariel Pico, pero this time we have on the line. Online sa Firing Line. We have on the line Police Major Renante Humoca ng hepe sa Police Station number 4. Sir, good evening. Sir, good evening, sir. Pasensya sa disturbo, medyo na dilatar kita kamay because kay Sir Pico. Pero, sir, pinaka-latest sang kabuhi ni Sir Tan, nga ginalutang sining hapon, sir? Actually, sir, according sa aton nga investigator na nag-follow up dito sa may hospital, dito ang arrival sa sir, try siya nga i-revive dito pero negative din. I see. So, mga what time sa kayo na, sir, nga gin-declare sa aton sining attending physician nga nag-expire o expired na gid siya? Actually, sir, yung hindi ko nakuha ang exact hours kung nga kailan i-declare na ng doktor natin. Pero yun yung sir ang ibrili ng message na sa aton ng investigator kaya until daw andun pa sa area. I see. Sir, ining si Tan previously, before sang iya sining paglutang sining hapon, nakaparecord ini sa police station number 4 or either sa barangay, abing may mga threat siya sa kabuhi, sir, or sa family niya mismo? As I know, sir, wala ko sang itong latest, wala sila sang record dito unless doon sa mga previous pa yung sense na hindi yung nag-start ang administration ni Presidente Duterte. So ano ba sa lingon mo, sir, pag-start sang administration ni Presidente Rodrigo Duterte, nakapa-record siya or wala? Although wala sir, bali ang subject pa na sir i-inquire natin doon sa investigator natin kung nakaparecord sir. Sir, nga sa lakyan to, sir, nga hana siyang magsaka, tani, siya lang gid isa sir ang masakay, sir, no? Wala ang siring members ng family that during the time? Actually, sir, according sa iyong empleyado, siya lang talaga yan, sir, nasakay na siya. Why sa driver, why man sa uupo na sa bodyguard niya nga ginadala. Do kasimple lang gid abi sang sining pangabuhi, abi amo na oras gid man gurong inugpuli sir, amo na ang sitwasyon? No, actually, sir, usually na gina-obra according sa iyang empleyado nga isa na interview natin to nga pag every time may mag-close sila, ara na sa sir ang presence niya. Okay, May guard man ni sir ang sining business dira? Wala ka na sir kapamang kung may guard, sir, no? Pero yung nakita natin to parang wala. Tido kay malabyan ta man akong kaysa hindi man matago di sa Bacolod din yung crown nga ini tido sa ngalan nga business bala kinanglan may gwardiya man kun tani for the security sang business sir, no? Supposedly siya, no? Kaya pero pagkita na to natin pag na-close siya talagang wala na tao sa loob. I see. Okay, medyo maluligwin na nga lugar kon hapon gani kung di ko magsala sulo sa naaw pa man siya pero amat-amat gid man nga hawa ng area, even though nga ina nga area dira damo naga-park sa mo sini nga mga inuras. Yes, sir, actually kay ang nalupasubong kayo sa community quarantine pa tayo. Yes. So as early naga-close na aton mga establishment yung mga katabi niya pero may security din, sir, pero ito sa kabila gid ang kanto 24 hours ang nilagay naman pero ang layo di sa inang area sa crime scene. I see. Grabe, no. Anyway, sir, pila gini sir ang igo gini Sir Tan ining victim? Based dun, sir, sa investigator natin 5.
5. Din gid ang fatal yang mga igo sinitanan, sir. So parang puro pa fatal sir, kaya ang isa sa guya tapos dalawa di sa may yang dalawang sa niyang tutumlan niya bala. Kadughan na almost dalawa din diyan, tapos sa abaga sa babaw at saka daldal sa abaga niya, so mo nang iginitro entro din. Ay, si grabe. So meaning si paghana ya nagabukas siya sa nga window abi sa passenger seat abi. Ano sir, ni talikod ini siya or may mga confrontation pag intawag pa ihan ang ngalan niya? Ano nga ano pa may establish ini nga paglutang siya, sir? So wala hindi ko sir maano sir no ma-detail din, pero based dun sa tama niya sir daw parang sa about na siya magpasok bago siya pumasok. Aha. Tinira na siya immediately kasi ang tama niya kilid ka na puro right. Mhm. So after isang shooting, umapa na lang siya doon sa front seat. Aha. So meaning ang salakyan ni sir may mga damage man ni sir. Ang salakyan niya, igo man eh. Sa kayon sir balan doon gina-process ang kuan kasi ang sasakyan sa Soko na para doon na kung tapos na ngayon kasi hindi na ako sumama doon sa ospital. Kay mo manigin sakyan sir mo no? Sir? Mo manigin sakyan niya pakadto sa ospital man? Oo. Kaya mo nang driver niya isa sa tractor at saka dinala siya sa ospital. Aha. Sir, ako a broadcaster, I'm not particular kung ano nga sahi ang sahi ng mga personalities ato nagluthang kay siyempre way ko ideya. Ano sir, mga professional na mga killers, hard killers ang styles ang pamatay, ano nga sitwasyon sir? Actually sir, based nato sa information natin na na interview natin dito na naka-mask sila. Oo, naka-mask sila. Then after na daw ordinary lang sa kanila. So maybe talagang ordinary lang mga movement nila. So may possible talagang kumbaga marunong na talaga maggawa ng ganyan na situation. Aha. Ang ilang aplastada, sir, daw inang lain dito sa piyak, may lookout diri, daw mo ganyan situation, why sila gatingob ng tatlo, daw mo na? Usually, sir, kung mag-amo na sila maabi by experience, isa lang na sila nagatira actually, tapos mayroon na sila na parang blocking nila ba? In support in case kung tatakbo, mga yun na siguro nila, kung once kung tatakbo, may sasalo. So, parang bago na sila sir talagang well plan yan kung mag-execute sila actually. So possible na pattern ng atong victim kasi mo na nga ang sabi sa atong empleyado niya, usual niya din na pag mag-close talaga andyan talaga siya. Grabe. Sir, the video for me, ka-alarming some parts ng police station number 4 that so sining mga sinima na binulan, if you remember of course, sa imo sining area of responsibilities, former kapitan na Mami Huilar, Barangay 35, ginpatay drama sa area sa police station number 4, and nearby ang kaiping dra ni mga police station number 2 ginpatay man to si Mr. Gerald Quadra, pero medyo lapit-lapit man sa area. And today, amo na tabo subongo sa kay Mr. Roland Tan. Paano naton sir maplastar ang aton sining imo mga men dira sir sa sining mga lugar abi sir? Sa amo nga sitwasyon do ara gid lapit na permi sa imong area? Actually sir, ka-even myself, parang tayo, parang nasusurprise din tayo kasi ang by history, ang mga tao na pala na yan, na mga ito na previously nga na-execute na sa hindi natin alam na mga grupo, talagang mga prominent person pala sila at saka may mga history about dun sa illegal drugs. So, ngayon, actually, kung in my part kasi yun nga, I do not know kung ano din ang real story sa dito sa Bacolod City kasi new pa lang, bago pala tayo dito sa Naasay. So yung actually ang even sa ngayon kasi yun nga puspusan yung ang trabaho natin against COVID. So lahat ng mga strategic area nilalagyan natin ng personnel, mga checkpoint tayo doon at saka mga patrol base tayo. So tayo din nag-iikot tayo pa every hour or 30 minutes pinapasok din natin itong areas na bago lang nangyarihan. Actually, sir, yung sa possible ining mga tao, may talagang tagal na siguro na may mga alitan o whatever na talagang target na sila at hinihintay na lang siguro yung kumbaga yung mga opportunity na lang. So yun yung mga assessment ko sir kasi ito kahit ako nga nasusurprise ako nito na yun sila ang parang sunod-sunod na itong nangyayari lalo na sa area ko pa. So kaya dito sila pala may mga businesses at saka yung ang iba dito rin na nakatira. At saka itong center except doon sa central
Central sang Bacolod. Ito kasi din area dito sa atin, sir, marami din sila pala dito. Na kumbaga may mga leisure areas na puntahan din nila. So, possible, dito din sila minamanmanan at saka dito rin na execute din sa area. Okay. Pero yung actually, sir, ang ginagawa ng BCPO under sa leadership ng Colonel Viñas, talagang kung pwede lang walang mangyari. Dahil na yun nga nilagyan nga nila lahat ng tao ang bawat scripts para lang ma-prevent natin yung mga incident na gaya nito. Kay kumadumduman ko lang, sir, ginluthang man sa Galo BBB before. I don't know kung wala kapatigod during that time, si Attorney Tutubo. And then, pagluthang sa kay Alcosaba, dodri ka na, sir, no? Dira sa may circumferential road man, no? Balikan tabi si Sir Humokan, Kayong tanan nga mga nagalatabo subong diri sa syudad sa Bacolod, recently gid lamang, dodri tanan sa area sa police station number 4 given nga may mga negosyante dira nga mga dalagko abiman, no? Pero tiway takbalo nung sa likod diri. Sir Humokan, before ka na utod ang balko sa imo, sir, balko kay na nga daw kadlagko sa mga personalidad nga ginapanumba sa imo sa area of responsibility. Pinaka recently lang tong sa may circumferential road si Alcosaba, isa ka awol nga PNP, and si Villar. And aside from sa Ilag Road, may Alex Yao patay. Doon to kung sakop mo na, sir, si Alex Yao nga pagtumba sa Meridin Torrester, inyo pa na kung Station 2 na. Station. Ay, parang yan ang station to, sir, Station 2. Pero kayo daw kalapitan na ilagid sa mga areas nga ina, no? Anyways, going back, sir, gamay lang sir, before kita mag-end sining interview. Sa kay Sir Tan, may kay Siktan, patagali, sir, police station number 4 man to. Ara ka na to, sir? Yes, sir. Yes. Aran ako, sir, actually, bagong action din ako sa during that time. Dogin bunyagan, kagito, pro kalaway kasi bunyag, no? Di ba namin? Yan nga, actually, sir. Yes, sir. So, ining si Roland Tan naman tonight, sir, doon pila na ka-hours na nakaligad from 5 o'clock, kaginuthang siya. We have siguro mga 3 hours na. May gamay na ka mga initial, sir, kung ano ganang background niya, sir, sining motive, sining pagpatay sa iya? Sa ngayon, sir, okay, yun nga, hindi ko pag nakausap ang ato ng investigator kasi andun pa nga sa area. So, maybe after pagdating niya dito, marami na siyang ma-update sa atin. So, yun ibibigay na din namin sa inyo. Ay, sige. Dala lang kita, anay, sir. At least may mga initials na kita and masimera. Karoon pa ni bago, sir, masinabad ko daliwat tawag sa imo, sir, ha? For more information. Anytime, sir. Salamat. Anytime, sir. Thank you, sir. Yes, good evening, sir. Welcome, sir. Good evening, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Police Major Renante Humokan, ang hepe sa police station number 4. No? So, grabe nga mga personalidad ang nagkalamatay di sa area niya. Hindi basta-basta mga negosyante, mga kaksyon. Si Kay Siktan, the brother of Councilor Canotan, former Councilor Canotan, today negosyante mani Rolando Tan, Roland na Tan, si Mawi Wilar, elected official before. Kilalang kilalaman. Attorney Tutubo, no? Dira man togin patay sa area sa police station number 4 diri sa atubang sang West Negros STI. Kag ang awol nga pulis to nga si Alcosaba, no, dito sa may circumferential road. Those are biktima sa pagpanuthang Action Oliver, broad daylight, inabalangga sa naaw iya ang palibot, sanag, may adlaw. Meaning, ang aton sila nga mga assassin o mga criminals naton, may matabo na sila gamay sa tsura nila, kag makitaan lang ila matalang, pwede na sila makapangtira diri sa syudad sa Bacolod. So, ang PNP naton, kung sumahon ginaton, actually pinanulat ko di mga ngalan, sa mga ngalan ko diyo, sa pagkadamo na, no? Sa sulod sa Bacolod, mayara pa kita ganiya, mayara pa ginutang gani nga ato balang jail officer Action Oliver, Vargas, may man tumatagan hustisya. May exaltado kita nga policeman na deputy sa police station number 6. Mayara man sang Junjun Ligaya, barangay kapitan sang barangay 16. May Ricky Serenio. May sino-sino na lang kadamo gidya sa nagkalatumba na sa Bacolod. Sa nabala naton, kadamo nga wala pagid ma-failan sang kaso. Way mahatagan sang hustisya. Ting PNP naton gahambal. Gasaludo man sila mo sa mga sitwasyon subong kag gakwan man sila gapangalagag man tuway ta failan kaso. Pinakarason kun why sila or di sila ka-file kaso, una may witness mangguro pero di magtindog. Nadlok or wala na gidya witness nga magatindog.
Ang pamilya sometimes daw hindi man makatagid sang madalo man nga mga information, no? Kay bandera tiway magka-idea daw mo sini, hindi mo na sila mapilit ya. Ikaduha, kung may witness abi, may mga CCTV man kita ti amo to ang balta bala ang pagpatay kawilar gani, ang CCTV nga nabutang Action Oliver, lawlahog gali. Pamahog lang sa kawatan. O para way kuno sa may mga awat kagi saka kuno to. Action firing line. Ti initani nga mga pagkabutang amo ning makabulig nga makakuha sang circumstantial evidence sa aton nga PNP nga magamit ini siya to file a case against kung sino man to ang mga suspect nga ini. Oh, may nag-text kini sa aton diri, ano ang common denominator? Hindi ko na ma-mention ina. Kasagad gini sa listener naton mo. Kada tikab sang interview takag aton ginabantayan niyo na mo. Sige lang, gasalig kita sa aton sa nga PNP. No, diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Si Sir Pico naglig interview ko niya. Ang balyati, why action bray? Hindi man ta pwede maka-file sang kaso nga palagpatan mo lang sang imo sini nga suspect. Kag kon karon ato siya inosente. Nadakpan mo na siya. Tapos I mean ini magwa abing inosente gisuway sa kamang maang ti kaluluoy to karon. So dapat ang pulis mag-file panigurado man mo. Okay, hindi man yung mga pulis nga mga hausyaw man pareho sa iban to mga pulis nga para lang gid maipresentar kag na-solve kunuhay ang kaso. Wala bisan sino na lang pang sikupon. Action firing line. Tidiri sa aton sa Bacolod gusto sang pulis kung mag-file gid man sang kaso, sigurado nga suspect gini sila. Hindi lang ya hausyaw kag hindi lang ya mga suspect lang para lang gid kuno ipakita nga tinagagiho sila. Action firing line. In that part saludo ko na sa PNP diri sa Bacolod panigurado bala iya para hindi man maapid ang iban nga wala gid sang may namangan. Action Brian Warden. Action firing line. Last 56 pagbalik naton karon kadamo pa sa na ama naton nga mga balita kay i-try ko mga ka makontak karon ng any elected officials diri sa syudad sa Bacolod. Basi makatag basta sa opinion na galing kiting ang permi naton di Mr. Action Oliver mag-inamo sini the Vice Mayor of Bacolod Elcid Familiaran amo ning pinaka-vocal ang dis Bacolod. Oh, ang iba naman konsyales tadi daw way nagid ka butwang iban no sako guro no sako sila ti may COVID-19 patamo. Intindihan tama na pero believe ko ni subong kay Vice Mayor Elcid Familiaran maka COVID-19 man maka shooting man o kung ano ara na siya anytime tawagan anytime gasabat ini siya. Amo ning kinahanglan tayo nga po nga kwan nga elected official yes Bacolod dason mangita tayo sang bulutohon ta nga bisan sa radyo mabatian mo siya kay hindi man ni siya makalagaw nga balay-balayon nya ginistorya to nga mo ning update sa subong. So pagi sa Action Radio pamati kamo di ma-update niya kita. Muna blaman nga pangita naton di kay kon kinamo sini nga krisis no hindi nagita kabati-tikab sang iba no. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo patayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon. Andayon Business Development. Isa ka pribado nga kumpanya. Proud user ako sang Life Extension Vitamin D3. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07. Ginaendorso ginaton sa inyo maka-aksyon ang CL77. May 7 manika sangka pa. Gintingob ang puwersa para magamit kita sini kompleto yang ingrediente niya. Ang CL77 mga kaksyon, pwede mo ni balon-balon. Pwede mo ni mainom bisan anong oras, minuto, wala inisang natawag natin mga 3 times a day, mga twice a day. Bisan kada oras imnon mo ni wala gid kontra tsimpo. No? Kay sirop malin siya. Kag maghalong sa pike nga CL77. Ang pike nga CL77, ang yang sulodlan 500, pero ang tatak niya 375 ml. Tido kalayo, no? Kag ang pike nga si CL77 na sulod sa lapad. Hindi lang ginabutangan sura sang whiskey lang ang mga dark na. Ang original nga CL77 ang takop niya green. Kag ang sulodlan 375 ml gidya mismo. Ang mga sulodlan niya. Why ni siya ginalibod ang original? Mabakal mo gini sa mga butika kag sa mga otorisado yang mga manog baligya kag baligyaan. CL77 mga kaksyon. Action Firing Line. Manamyaw ko na sa aton sila nga mga utod subong iyang gabi nakatutok na sa aton nga pagpangalagad. May gabi lang kay Rinan Aloro Rico
Good evening, Brian niya, punta. Always kami pamati program nyo diri sa Shinda, Kabungbungan, Barangay Sagang, Lacastiliana. Patamyaw Family, Rico, Aldia, Aloro, Kaghongko. Thank you, kid. Salamat mana. Mary Jane Salodare, salamat. Si Rolin Guarino. Mayang gabi, salamat, kid. Si Violi Sore naman niya, nagapamonitor man, nagapugopongko. Neonita Tamita Victorino, good evening, Sir Brian, watching from Dingle, Iloilo. Salamat. Edith Josie, good evening, Action Brian. Shout out sa nabtan ko, or sa nga nabtan ko ni lockdown sa Manila. Naka 5 na ko nga paribok sa ticket. Ko mangkot lang ko tani, kung halin kami di sa Manila, pabakulod kami, halin Manila, may 14 days pa kami nga quarantine. Di daw ara gid na no? Kadang di galalabot, di gina-quarantine gid mo. Edith Diosi naman, naga-monitor subong sa Makati. Salamat. Si Erwin Guanzon, libre. Sir, good evening. Ano mayo sini nga mahimo sa driver ka jeepney kay kadako sa Amon, Arkila. 700 pa. Nag-ayo kami sa Amon operator, 500 lang tani. Kay Amon nga pasahero, 9 ano naman, doon di ka makuha na. Basta mahal, guro, no? 700. May taripa ka mo, no? Doon mo nabla. We don't know. So, operator, mangkot ka mo sa mga presidente sa association nyo da. Pero nung tikang himon, kit subong sa pasahero, tod pigaw eh. Why pasahero? Barato to ng diesel, pero ang pasahero pilalak bilog. Why sa may galagaw, subong eh. Si Boy at Sinay, naga-monitor man, dito iban man na dulao. Pasensya gid. Aldrin Limaco, Arnold Julius Piro. Action Brian, good evening. Monitor kami sa Valladolid. Tams na Action Brian. Higpit sa mag-angkas bakit itong riding in tandem hindi nila mahuli. Actually, nagalakat ng toslak, no? Ang mga suspect kayo ng 3 kabilog mga ka-action. Sige, no? Dili sa Bacolod, kundi ang face mask ginabawal. Tignan mo, nagkaladak pa, nagsuliber, lapit ng sobra 400 na, oh. Sa halin isang, ano nga, inadlaw ni man daw, halin na ni kagapon mo, no? Na ano man yung mga tao, yung kasimple lang gina, face mask lang gina, kapoy gina mag-face mask, no? Puluan tusa lang dana yung baho sa banyo, importante nga secure ka mo. Kasi sigurado kung baho sa banyo, may niya virus. Pero kung matapikan ka mo sang coronavirus, masi ma-disgrasya ka mo da. Oh, sa simultaneous yung operation ko, no? Sang PNP Dres Bacolod, sang wala naga-face mask, kag wala man naga-obserba sang physical distancing, no? Naglabot na sa 466 ka mga violators. Tihamakon mo lang na. Budlay gining ginahimo ta sang face mask naton, kag gining distansya sa mga upo nyo da. Action firing line. Timay lang pulisan tao ay guntat libot ka magpanakop. Dapat hindi ka mo pagdakpon sa amo sini, dapat gani para hindi ka mo madakpan, gamit ka mo sang simple mo. Ay sus ko nga mga tao ngayon. Iti ama ko mo na tiner ka mo sa police station. O si kanyo chimpunyo sa pagpungupungko daw ay ka mo may maubra. Bangon sa pinakasimple nga pagsulundan hindi nyo masunod. Action firing line. Team police naton gaululugtas siya man di mag-ugtas nga initani tao kita tani hapos lang na itani ipainchindi sa tao mo. Pero ang tao pasubong daw numero 1 sa lawayon may pang-ido ng isa nga isam lang kasaway kapahigad. Action firing line. Pagtulok mo liwat sa iyan doon din na magtindong ang ido nadlock na pero ang tao pagtulok mo liwat ikaw panghawagon niya. Budlay, no? Last 8:03 Section Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Taligid lang balakay, kundi may resolution diri sa Bacolod kahapon si Councilor Renisito Novero nga nagaayo nga kung pwede ang klase hindi pagbuksan anay August 24. The same man dito sa probinsya sang Negros Occidental may mga pagwa man sang statement diri si Governor Eugenio Silacson kag sa iban man nga probinsya ang aton sining tupad nga probinsya ang Iloilo nagapatuman man or nagaayo man nga kung pwede, hindi lang tanay magbukas klase sining August 24. Kag kung pwede, dason nga tuig. Tini mga ayo na ni sa aton sining mga public officials. Kaya nakita nilang senaryo mo na na-feel nila kag na sinag nila bla ang sitwasyon
Kag damo gin mapiktuhan siri kon dayunon gini. So aside sa mga elected officials naton, mga ginikanan, kag iban pa nga mga sektor, abi check naman ang grupo sa mga manunodlo. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Bing Dahaw sa nga ACT or association sa aton sini nga mga manunodlo. Sir, good evening. May gabi, Action Bray. May gabi, tanan nga palamati sa imo programa sa Action Radio. Aha, hindi naman matago si mo, sir, no? Nga kadamo sa mga elected officials nga nagaayo sa aton sa nga Department of Education, and even gani dito sa Malacañang, kay iban pa nga mga ahensya sa gobyerno nga ipaiway lang tani anay pagbukas sang klase sining August 24. Sa hanay ninyo, sir, sa ACT, kumusta, sir? Anong inyo, sir, nga panindugan sini, sir? Kami man sa Alliance of Concerned Teachers ang panindugan gani namon diri kung wala sang mass testing, wala na isang klase. Kay tungod nga kadako gid sang risgo nga tubangon naton kung aton i-expose ang aton kabataan sa amo sini nga kaintangan naton nga wala sang kasiguruduhan nga safe sila no sa sulod sa eskwelahan. Sa ano gani sa subong pa lang gani nga kung sa ibang country nga gin-implement na nila ang pag ano nisang lockdown nila pagkuha kag open nilang klase kadamo na no may mga balita sa France nga pag-open gid stinta dan kabilog ang na grabe to ano noon oo sa China, sa Sweden, no? Kadamo lang ang mga lugar nga nag-tanim makan-learn man kita, no? Sa part naman sa Alliance of Concerned Teachers, gina-admire din naman, no? Ang ating mga official nga nakita ini nila. Hindi lang kay ang katalagman dira makita naton ang sa kabataan kundi pati sa mga manunodlo man inong ma-expose sila sa mga klase sang risko no kay bisan sino sa aton sa subong wala sang nakasiguro no nga safe kita kasi kay isa sa aton one man asymptomatic man carrier kita sa virus no kay wala kita kagi sang ginatawag naton nga testing no medyo mag-assure kita sa subong panahon mas mayo na lang magkuan kita no mga man kita una kaysa paano pareho na tabo sa Vietnam no kanami sang ila paghandle sang ilang paano nga pandemic nga ano ni nga solusyon kay naunahan nila at least wala isang casualty nga natabo ang Vietnam no pag may kwan sila mo na no asa subong gani nagadayaman kita sang ilang pamagi nga kwan nag-open man sila sa school pero grabe ang suporta nila sa aton mga kabataan asa ila kabataan yan no may mga protective equipments siya nga gina-provide no sa aton diri way gani bisan mga face mask gani hindi ta siguro nga ang aton mga bata mga suksok sila kung mag-skill na sila no kagang iban pagit ng mga health measures naton no para sabi sa pag mga disinfection naton sa school dito ay pakita na tapos ang aton nga mga of course ang aton nga DepEd bala naga-tanaw gid man ini kay may layi gid man Action Bray nga dapat ang aton opening sang every school year ari lang gid sa June hasta sa katapusan sa Agosto. Pero inang layi nang ginhimo na siya nga applicable na siya nga layi sa isa ka sitwasyon no nga wala sang threat sa amo nga pandemic. So basi i-consider man aguro sang aton nga nga gobyerno nga protektahan naton di amo nga aton kayamanan ng aton kabataan. Correct na. No? Kaya isa pa gidri ang balsang DepEd last week na interview naton nga kuno ti may ara mga gripo dira may mga habon pagsulod sa kabataan manghinaw dugay-dugay manghinaw naman pero may mga bulutuan bala sir nga wala gani tubig mo. Wala may ara kita mga eskwelahan nga wala sang supply sa tubig no tikag isa pa kung madamo sa mga manunodlo nato naga-express ni nga kabudlayan nga kung ikaw yan nag-handle sa grade 1 mga kinder ini lower years ang physical distancing hindi maganda na siguro kaya tungkol sa nature ng kabataan nga ini nga grabe ni sila mag-socialize isa kag isa no sa adult gani nag-socialize man ini sila hindi tagid na ma-ensure no nga masunod ang mga protocol naton sa gagmay nga ini nga kabataan dinadayaw man naton ang panindugan sa pila ka ginikanan diri no nga nagatanaw gid
safety sa mga bata nila. Ang gani nga to dapat pamatian man ni sila sa aton gobyerno, pamatian man ni sila sa aton taas nga official sa DepEd para nga makita naton no nga ang concern nila hindi gali malain kundi para sa protection sa aton mga bata. Yes. Anon tani abi kon nag-alala man na sila pero pagkadugay pagkalapatay wala sila palayo. Palayo lang no pero ang pinaka-importante diri Action Bri sa subong nga panahon no sa new normal nga tawag naton. Una-una gid nga concern naton ang safety. Yes. Na safety sang kabataan, safety sang mga manunudlo no kay matabo sini ang manunudlo no ni mga frontliners naton. Yes, correct. Sila ni matubang sa kwan. Nang hindi man gani makapasalig sa kwan sini na kon ano whatever nga matabo abi sa school wala ta man ginapangayo. Sino ang manabat sini sang mga hospitalization nila. Hospitalization sa mga manudlo, no? Medyo wala inakapiyuan pa. Ang pinakamaayo na solusyon naton, medyo, although may mga measures na kita, halimbawa nagplanong DepEd nga ang aton na ng modalities ang delivery of learning bala. Medyo hindi na face-to-face ang magigna, no? Yes. Kag gina-propose rin nga ang online nga mga kag home-based. However, ang inang mga kwan sa subong nga panahon hindi pa kamo ginaka-preparado ng aton mga learners kag aton mga teachers. Yes. Mga teachers naton wala manad sina nga nga modality bala nga ma-istorya lang sila sa tubang sa computer. More on sa mga estudyante. May kabudlayan ina sa ila. May amuman. May kon ML lang na kaya post lang na. Mobile Legend lang. Pulawan na yun sa mga bata. Mobile Legend na. Pero kung mga klase na yun na seryoso kayo, may problema kita dira. Yes. No? Ito nga, kagkadamo sa kabataan natin, kag mga pamilya nga wala sang online facilities. Correct na. Tapos siyempre, ang hara sa public school, mga hambalan natin, medyo hara sa nubo kayo nga economic status wala. Imbis nga ibakal pa na nila sang load, kag ibakal ang kwan, bakal pa na nila yung sudan. Correct. Kagining online nga ini kag mga modular tawag sila modular study. Modular study. Do kadako home base. Do kadako gid man sang disbintaha sir sa learning process ang kabataan sa imong paglantaw sir. Kadako gid nga kwan kay tungod nga si nanad kita medyo sa kwan mo nanad kita sa face to face gid ang mga automatic bla kon may ginhambal kita makita naton ang mga reaction sang mga bata naton. Correct. Ang nami nga interaction kay ang learning nagkatabo kun may nami nga interaction man mo. Di kon sila nagapamati lang permi sa aton. Kag limitado ang pamanahon nila pag interact lain gid no lain gid ang kwan naton. So galing kay galing kaya ang aton kwan, ang aton gintangan nag-suggest nga hindi applicable na magtipon-tipon kita. Kaya mo na ang makapalala sa stasyon naton, no? Ang transmission ang ginalikawan naton. Sa bagay nga gusto naton hindi man pero ka Action Bri kung ang aton kabataan ni ari lang ni sila sa ilabalay wa isang ginakwan bala ginahikot nga kung ano nga makita naton na makalingaw o kung productive man magproblema kita man sila sa ila mo kay magpinasaway man sila kay wa sila may mo kadang boredom bala sa sulod sang panimalay nga amula na termi kay ni sila yung kabataan at ni sila yung magkwan mo mag-socialize bala. Yes. Tikinanglan kung hindi man kita maka-open sinisang kwan sa klase sini nga gusto at least may ara gid gihapon kita nga sa parts ng DepEd nga i-substitute sina sang kwan nga magpadayon ng learning no. Kami nga mga kanay sa mga manunudlo nagaprepara man ina tagaan sila sa mga worksheets bala para obrahon nila sa ilabalay. So amo nang mga panaton mga kag magambal guro kita sir nga modular abi study dapat ang presensya ni nanay or tatay ara gid na kay sila na magaserbi dira nga maestro kag maestra. Ang mag-supervise ang learning sa mga bata, siyempre gina-expect natin hindi na sa kamot sa mga manunodlo, kundi sa aton mga either sa ilang mga ginikanan. So, kung mga magulang nila sa sultang bulay nga matudlo sa ilang mga members nila dira. Oo. Kasi
Oo, ti isa sinangabahin, medyo wala na anad pa nga itong nga mga ginikanan para dira. Kag wala labot dira, paano na karon maka-focus man sa trabahong ginikanan para maka-earn man income, maka-income man sila, maka-earn sila, maka-money sila, Sir Ding, ano? Oo, ti kay kadako sang demand bala para sa pagbulig sang mga nanay sa mga tatay kay kagamay gid man sang income kung tanan naton kung saligan lang ang tatay mo. Usually practical na gid man tani sila nga gabuligay bala ang mag-asawa. Tigaling kay kung mabayaan naman ang mga bata sa bulay, medyo may problema naman dira nga So anong ginadihon sa bong sir sang act bisan hindi sa Negros ka Bacolod pang national abing nga level, anong ginadihon sa sa grupo niyo, sir? Kaya amo nang sa national nag-apilar gid kami sa mga sa mga aton mga sa Congress, no, nga kun mahimo ma-deeper nila ni ang wala ang layi nga ini, no, nga nag-require gid sa DepEd, kaya ang DepEd sunod man lang sa layi mo, hindi na gusto nga magwa bala. Kag kami diri sa mga regional, sa mga division offices, nasunod man kami kung anong kwan dito sa babaw, no? Kaya siyempre ang programa nga para sa kabataan daw hindi man lang mabalibaran na para sa kaayuhan. Oo. Pero ati ang amon gyapon nga consistent kami nga nag-remind sila na ti panon tagid ang wellness, no, kag ang kabuhi idya sa kabataan kag sa mga ginikanan. Ti above all amo ang aton concern, no. While nga hindi naton man ginatalikdan ang aton mandato wala nga alamon ini mga bata, no, kag ang community man mismo maka-learn man ini, no. This is a very hindi man ini it's a learning. Balikan ta si Sir Dahaw mga kaksyon, ano, sa pinaka-ulihi nga statement ay subong gabi. Kay tinakita nila mga disbintaha, halos disbintaha ginman, no? Hindi ginman maayo. Yes, sir. Go ahead, sir. So amo na guro ang anong ginapangayo ko ng ang ginaano namon nga ginapangabay naman sa ginikanan nga tani sige yan inyong pagpahayag sang anong gusto niyo kay dapat gina-consultin man kamo mo kay ang concern diri inyo na mga bata mo. Kay karon kon isang isa sa amon diri nga makapasalig nga kon ipadala niyo tong inyo kabataan 100% sila nga safe sa sulod ng eskwelahan. May lang mga teachers sa may mga buot na ginman niya ti kabalo na sila sa mga prevention ka mga precautions sing kabataan mo nin lauyan tagi do. No, kaluluoy din sila kay hindi nila makita pagit ang ang kaimportante. Nakita naton gani sang panansang quarantine kadamo pa sang mga kabataan naton nga aral lang sa kwa, nagainampang, nagabi-basketball, ay man gani nagakatakpan ba sang curfew. Hindi wala gid nagatudok sa ilang gakautod kita, no? Las 8:26 sa aton sa nga pagpangalagad. Sige, ang panugyan na lang ni Sir Dahaw Abino sa mga manunudlo again and iban pa. Nalobat siya. Sige, okay na lang, sir. Salamat gid sa mga time kung kompleto naman. Action firing line. Actually, kadako sang disbintaha una-una, amo tong mention ko kay na estudyante naton padala ta sa blutuan. Pagkatapos way kabalo, pagpuli nila may virus na palayo. Action firing line. Di pagpuli inasployan mo kung sino ng kaistorya niya, utod niya, manghod niya, iloy, amay, kung sino miyembro sang pamilya. Kundi dako na nga disbintaha. Timplano sang DepEd ganiya sa isa ka semana 3 o 2 to 3 days na ang klase every morning or every afternoon kundi na tuon bata mo na. Ang learning process na nagyapon kulang-kulang although nga tigil na tunaan na sang DepEd why naton niya ginakontra ng ila sa mga ginahimo dira. Manghinaw pagsulod sa eskwelahan dapat manghinaw every every 1 hour manghinaw. Damo na ablati pamangkot may mga blutuan connection Oliver nga way ginatubod. Kundi kani mag-ulan why sila tubod sa tangke nila dati na karon paano masustinere na sang gobyerno naton. Damo na abla. Kag iban pa, ang learning process gidya kulang-kulang. Mag-modular naman kita ang padala mong papiles nila kag mga papel nila studyhan sa puluyan. Tilangan karon nga mag-grade 2 bataan mo, grade 1. Paano na matun-an naman mo ng edad kung di mo na pag ituy-tuyan iya sang ginikanan? Why na sila magbukads na? Action firing line. Ti tanan dira involved. Ti kung ginikanan mo karon tanan golulubra. Ang utod, magulang, manghod, nag-ulubra man bing mga magulang. Ti sino matuy-tuy sila? Useless, gihapon. Action firing line. Di ko natagan na sa exam karon sa iya sining nga teacher.
Anong yan? Serya da? Ti involve yapon ng family dira. Karon may na ang iba na ni kaobrada. Ano pa nga sitwasyon? Kada ko sang disbentaha. Actually, hambal sa iba, nang isa ka tuig nga mag-skip kita sa klase, doon di ginman guro problema. No? Importante nga next year, galakat lang tagyapon, kag buhi lang tatanan. Kaya may pinakadamo population subong iya nga magwa sa Puloy-an Action Oliver kung may klase na kabataan. Pertik na mo kabataan pila kalibo ay Action Firing Line. Kinanglan protektahan tagi di mas temprano pa. Prevention gani mo much better kuno than cure. Namo nang pinaka-intindi na tundra ang paglikaw mas importante sang sa may natabo na. Amo na naka-simple dira. Pero iya ka deep-ed yapon hampang ini. Depende yapon sila deep-ed, shed, ano nga sitwasyon. Pero kabay pa nga mahangpan nila ang hinanaing no, sa maginikanan kag mga manunudlo nga nakahangop sang ila sitwasyon. Action Firing Line. Last 8:29, pagbalik naton karon i-check kung patrol kay may nag-alalabot naman din nga mga OFW subong nga gabi, no? Sa Bacolod dira sa Bridco, ho? Pila ka bilog Negros to, pila ka bilog Bacolod, taga Bacolod na malaihan tanan o kon may taga Negros, pila ka bilog to. Check naton karon sa patrol. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3
sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad sa subo nga panahon, dapat ugalion nato ang pag-inom sang DTX 500. May tatlo ini ka anti-diabetic properties, quarantine, on-quarantine, kag nga panubo man sang glucose vicine, nga nagakontrolar sang imo sa nga blood sugar, kag polypeptide, nga may kaangay sang epekto sang insulin ang DTX 500 mga kaksyon. Ano? Kag sa imo sini nga pag-exercise, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion gihapon ang pag-inom gid sini. Ang DTX 500 nagatinlo sang imo sini dugo, nagasilhig sang anuman nga mga impurities kag toxins dira sa atay, hindi man ang nagabulig panubo sang blood sugar bangod sang organic compounds nga vicine sa na-mention na natin. So sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras, sa tanan nga tinion mga kaksyon, hindi na ito mapakta ng aton siniko galingon, pero kung meron ikaw sa DTX 500 nga proteksyon, suplemento sang lawas, kampanti ikaw sa DTX 500. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Ante sa patrol mga kaksyon, manamyaw lang ko di kadali sa mga utod na ton nga wait na nabasa kay na pasensya gidang iban. Alright, si Joe Hinobata. Good evening, Sombray. We are watching here Mabinay Oriental Negros. Kumusta man mo diha? Si Bingsky Dagumboy. Good evening. Super salamat, kid. Watching from Villamonte. God bless. Always, sa imo dira. Si Marco JM. Salamat sa pag-monitor. Si Rex Olarte. Araman si Joe Mario, no? Monitor Japon. Tamyaw lang mga yu kag Magiriano clan sa Silay. Naga-monitor man si Mary Ann Malunes Oribe. Good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang si Padjier Berto Bibing Tatit kag Rui sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Si Ping Loha Araman naga-monitor. Paborgig ko sa guardian sang amo ni estudyante nga i-postpone ang school year 2020 to 2021. Kag nga nagadali gidyang DepEd, no, sa klase. How may layi ko no, way man guro may magklapri, so gid ko di magklase, no. Si Frilin Tiam Tikar naman niya, yes, Action Brian, mas importante ang safety sang kabataan. Oo, tsakto gid sina. Si Major Gail, good evening, monitor lang kami diri sa Aila ko no, regards lang ko no sa staff sa Action Radio. Salamat gid sir, good evening Desimo. Si Allen Transporto, no? Good evening, Action Brian. Monitor ko si Tuto Allen sa Masville, Barangay Cubay, monitor man. Angels ko na nga si Joy Joy. Len, always monitor man. Moroy, Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Edna, Lapar, Brad Dodoy, or Budoy. Alex, always monitor man si Inday Rolina Transporto. Salamat, gid. Sige.
Si Jerel Mirande Gadudo. Salamat man. Rodel Canha. Thank you gid, no? Sa mga manggaranon home study malangi bintaha ginya kon may kwarta ka. Si Piper Persley naman dapat siguro nga clear nga why na COVID ang student pag-ara sa school. Galagaw niya hindi niya maimbitar kundiin makadto mahampang bata niya. Why pa na iya buot. That's why nga muna dapat itun-an sa aton sa mga opisyalis sa Department of Education. Action firing line. Ay, di niya lahog-lahog. Yasus ko. Good evening. Nice to... Okay, salamat. Din ko na. To hear ko nung no to Anay school year 2020-2021 for the good of our kiddos. Tsakto gina. Amuning subonggid. No. Si Sir Peter Noble naga-monitor man. Alright. Si TC Balikas. Good evening, Action Brian. Kung stranded ka sa Iloilo, taga Negros, ano ang requirement kung magpauli ka diri? Check na to na. No? Kay may mga requirement magpuli diri. Sige, gali lang. Subong way pagin man biyahe mo. No? Way pa biyahe. Kay amo na may ara pakita gapon sang ginatawag naton protocol. Si Sir Philip Laurenti man, good evening Sir Brian, monitor diri Barangay Manuyan, tamiya ko lang dira sa Barangay Mansilingan, Mr. Rodi Cathedral. Alang-alang Action Oliver. Sige, si Action Marlon na lang ato na sa Kapitolyo Provincial. Action firing line. Panalang-alang aton sining patrol. Sige. Kay konta rito may mga OFWs nga nag-inabot subong mo, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Alright, sige. Mayang gabi lang sa kay Madam mayang gabi lang kuno kay Madam Jillian and Gaborog family dira sa Barangay 1, Barangay Balabag, La Carlota. Gamonitor subong from Sunny Boy Magsipok, Barangay Balabag. Salamat gidra sa inyo sa pag-monitor. Okay. Basi ara na sa ato na section na Marlon na Hilvia sa Sinimat Tinion. Check naton kay balita ini sa probinsya nami maniyo. Iniblang palayag sang gobernador nga payway anay pamulitika kay unahon tanan ning COVID-19. Action firing line. Timayo gid na iyang statement iyan di tanay sagi pamulitika sa muning panahon ta subong ho ka kapoy niya maminsar. Nakabudlay na niya nga nang kay diri subong sa Bacolod ko may do kadamo na hinabuyanay sa mga manamit-namit nga mga tinaga. May mga nagalagaw na nga information nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer masaylo sa iya sining voters registration. Halin sa La Carlota mapabacolod na. Tembal to sa mga statement niya. So di ma-resign ko pagka Vice Governor para lang gin magsaylo sa Bacolod. Sinuhip lang nga sugi dito ode. Di subong may galagaw naman di sa pakadlaw man nimo. Sa social media. Nagalagaw man di ganing inablang Grupo Progreso Batok versus Negros, Love Negros kag una sa 2022. Kadlaw ko magbasa. Mayong gabi lang sa kay Lizel Campo Sagrado sa aton sa Nimatinion. Nag-monitor gida sa firing line. Salamat. Okay. Si Raymond Legaspi Pineda nag-monitor man sa Sinimatinion. Nahulat-hulat naton sila. Lang-alang sa action arana, Action Marlon. Sige. No problem. Diri na lang kita mabasa. Update na lang kita sa aton sining mga nagkalabatay sa COVID-19 kag iban pa, no? Sa bugos nga kalibutan. Action Brian Morgan. Action firing line. Kay mga nagadamo iniyo amo ning ginakulbaan sang tanan-tanan ang nagadamo nga paglapta sang COVID-19 sa kalibutan mga ka-aksyon. Bonano na ning sitwasyon ta sini. Okay, ang patay subong mga ka-aksyon naglabot na sa 330,361 na ang nagkalamatay. Grabe na gid kadamo, no? 330,361 na ang nagkalamatay sa sininga mga tinion sa aton sininga pag-check diri. Ang US nagapanguna gid, no, sa may kadamuon nga patay sining COVID-19. Dagilang kay gadudula man nga kon nga connections man diyo. Dali gid lang ano. Basta ang patay 300 plus na, no? 330,000
330,361. Amo na yung patay mga kaksyon. Bao perte, yeah. Sige, ang aton sa update sila mga kaksyon dulong sa aton sa Grace Pharmacy, no? Keep safe, Bacolod kag Negros, kaya naton ini. Sige, no? Ang makasilib ni man nga hitabo mga kaksyon dito sa syudad sang Cadiz, oh. Bao, pakuan gid patas-taas gid dapat Korea mga utod naton. Kay dito sa Cadiz isa ka 61 anyos ang ginpatay sang iya sining kaingod nga puluyan. Ang istorya mga kaksyon nga ining 61 years old nagpalabot sang reklamo sa barangay. Yang iya sini tupad balay, ang manok sa tupad balay niya nagahulon sa isa ka kahoy kag ang mga iti sini nagatupa sa ugsaran sang biktima. Ti inablang gusto mo ya manglimpyo ka perme, no? Ti kung hindi mo na siya masiligan danyang baho sina porti mo sang higko sang manok. So ginpabarangay niya. Sang dito na sila sa barangay kahapon mga kaksyon. Dawala gid sa may nagluntad nga arigluana ya. How sa higko man lang kung tani isang manok, no? So way arigluhan ay kag nagpinauli suno sa pulis sang Cadiz PNP ining suspect nagakumod-kumod gid kay nagapulo pamwersa didto ya sa barangay hall man mismo. Te pagpauli ang suspect gali iya nag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Ang napatay diri makaksyon ginkilala diri sa kay ginkilala sa kay Ninita Aguisando 61 anyos. Kag ang suspitsado diri ginkilala naman sa kay Joel Curos. Initanan mga pumunoyo sa Hacienda Trising, Barangay San Andres o Con Andres Bonifacio, Syudad sang Cadiz mga kaksyon. Sunod kay Police Sergeant, Staff Sergeant Mark Haranilla, investigador sa Cadiz PNP. Pagpauli sining duha nga halin sa barangay hall, ining suspect galing nga si Joel nag-inom Action Oliver. Kaya pag inom niya, medyo nakahubog-hubog na sa alkohol, ginkompronta niya ining tupad balay niya nga 61 years old. Naglinalisay. Susmayagid guro mapugngan ang kogalingon niya. Kinuha yang sundang niya kagin labo yan niya ang 61 nga anyos nga babayi pa ho. Bangod gidamang sang ite sang manok. Action firing line. Grabe nga utok sang tao, no? So ining napatay, nagaisahanon siya nga nagapuyo sa iyang puluyan kay ang bana niya kag anak sini ato sa Cebu. Pamilya lang sa palibot at tiway man guro namang ang pamilya nung kakatabo. Pusipos mo lang guro. Ti mo na pinatay niya. Bangod gilamang sining manok nga higko sang manok mga kakson. Okay, sa guro medyo pataas-taas gid Korea, no? Pasensya bla sang sitwasyon, no? Pasensya sang sitwasyon. Ti ara, may lang kay nagsungka man sa gilayon. May kay nagsungka man sa gilayon mga kaksyon ang ining nasambit iyang suspect kag karon ti ara pangayo man ko tayo isang patawad man ako yaman nahimo ya pero ti amo na tapos ng istorya bla. Sawari mo'y nag-iisa lahat kanya-kanya. Natamyaw ko lang galida si Dandan ho. Tag si Kenneth. Salamat gid sa pag-monitor. Sa pag-iingat Gapay indis sila nga duwa sang ilang nga mga uyab. Perti ya.
Maayong gabi lang kay Catherine De La Piña. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami diri si Palay. Nagbayagid ko Vigon nga radyo. Good lagid makabati sa imo. Maporti, no? Salamat, Inday. May Vigon pa sa bunghaw. Tapos mga litrato mo si sino man? Si Kim Cho or si Sharon Cuneta? Si Teacher Kathy Hira, nag-monitor. Good luck and God bless you. Salamat, gid sa imo. Hindi ko mabasa ang iban mga chat nahuya taken. Si Miana po Apostoliro, nag-monitor man sa aton sining pagpangalagan. Malupet mayo gani Action Bright kon kakaso na lang ni presidente ang senior high kag krisis daan dugang nga gasto. Ari diretso na sa college mga kabataan kay daw dugay pa niya maka-recover aton ekonomiya. Sakto na. Ano ko yaw, why na na. Si Aaron De Losario nag-monitor man dire sa may syudad sa Bacolod. Sakto gid Action Bray nag-abot ang mga OFW. Gapamati lang ko sa Action Radio doga taas man kilay ko. Walang gaon ta na sila kay kabalo kay ni mga OFWs na ton. Mga heroes ini sila, mga bayani ini sila sang pungsod Pilipinas. Atos la sa iban nga pungsod nagatrabaho. Agod nga maka-income sila, ting income lagi na padala sa pungsod Pilipinas, so ila sining mga pamilya. Amo nang ginapundo tadi nga kwarta, gahakot ni sila kwarta. Di palang gaon tagi ni sila ka magpinuli di sa aton. Kaling iban to nagsululobra kay hindi sila magsakay sa bus. Di magsakay sa bus. Kunway pinahog, di magsakay sa bus. Hindi mas na magtulog to Action Oliver sa Ibi Magalona lang nga healing center to. Talagsa lang yun ni. Di man ka mo na bilong nga kabuhi nyo, drak may star. Actually ganing, di man sila ganay plakad, labi na kagabigid, kaya ginapreparar man tong hotel nga tulugan nila mo. Grabe man nila ng hotel diyo. Kay kon 50 ka rooms ang Hotel Action Oliver. Pagkatapos sa matulog, nabi 20 lang ka persona. Ang the rest nga 30, bayran yapo niya sang uwa. Di na nuway mo usal, bayran mo imo ya. Di, negosyo mo. Di gayo ganing probinsya, kaya kung may mapapuli, ginman din nga OFWs, dapat damo-damuon na lang para masulod sa isa ka hotel nga tingob. Kada kwarto, isa, pero ang ibang nga kwarto, dapat matulugan. Kaya mo to diyo. Yung mga hotels nga mo, sila hindi manami. Hindi magtululog to sa Ibi Magalona, ho? Ako sa ludogig ko ni sila, pero sometimes, samo sa nga panahon, subong nga halos kita tanan, uriod sang kakapoy, tinulukay kita kung diin balang virus. Sino ining si virus? Paano ini nato malikawan? Likawan nato anay ang ulo arti ginagmay. Pero palangga kamo namon. Gina-welcome kamo kay gina-baton gani papulit dis Negros ka Bacolod mo. Iti kinanglan nga batunon giman kamo. Kita ga dire. Si Edgardo Hohilia naga-monitor man. Si may nag-comment pag niya masakit pag ding comment niya. Hindi ko na lang pagbasa. Correct kita Sir Brian. Sige, si Julie Berta Tiberio naman nag-monitor man sa aton sining pagpangalagan sa Barangay Felisa. Si Julieta Guanzon Buenaventura. Good evening, Action Bright. Pamati, kami di sa imo, no? Sige, sa may Barangay Abunan, bago sinitamya ko lang si Alicia Garcia kay Judith Fernando, monitor man sila pirmi. Salamat, ganda sa inyo. Si Inday Blaza naman. Si Chads Alpiche sa Barangay Felisa. Salamat man, keep safe sa Tarantinan. Si Harold Malacasti Araman, Brian shout out lang, family Malacasti diri sa Barangay Sumaag, monitor kami diya. Shirley Mandati Araman naga-monitor. Good evening, Action Bryce, sa pagkasubo sang music ba? FB Live from Manila. Kuha siya, pangamuyo man siya. Gismar Daniel. Mayo-mayo ba? Nagis lang ang duwag niya, ho? Oh, sige, salamat din sa pag-monitor, Anyways, mga ka-action, may nakita sa higo pang oras sa aton sining pagpangalagan. Ang gaway ko na tamyaw, pasensya gida. Sige. Salamat gidra sa inyo, ano?
Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Uno Magbanwa, sa technical side, with Action Oliver Cason and Action JM Baikin. Sa News Center Action Dale Salazar, standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabwas sa magyapon nga istasyon kag oras. Standby sa masunod nga programa, Action Eric Magbanwa sa Action 8 Patrol. Kini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gila. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.